Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasinho. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Wednesday, Merkules kita maka-aksyon nga presentation sang inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasinho. Kung naton balikan ang aton man nga kasaysayan subong hadlaw, Hulyo 27 maka-aksyon ginasaulog sang aton nga mga kauturan nga mga miyembro sang Iglesia ni Cristo, ang Iglesia ni Cristo Day. Bangod subong adlaw ang founding day sang Iglesia ni Cristo o kon Church of Christ. Ini ginaselebrar mga kaaksyon kada Hulyo 27 sa kada tuig. Ini man na nagamarka sa Philippines bilang isa ka working holiday mga kaaksyon. Aksyon Radyo! Ang mga membro sang simbahan sang Iglesia ni Cristo ang nagatipon kaya nagapasalamat. Inapagpakita sang pagpasalamat mga kaaksyon sa mga bugay nga ginatagman sa ila. Ining congregation sang Iglesia ni Cristo ang ginapamunuan sang ilaman nga executive minister. Subong ti ginapamunuan ni Eduardo Manalo. Sa ni makaaksyon ang great-grandson sang founder sang Iglesia ni Cristo nga si Felix Manalo. Ang Iglesia ni Cristo ang opisyal nga narehistro sa idalom. O kung kilala naman sang Philippine government, amo man nga adlaw, July 27. Amo na nga 108 years anniversary mga kaaksyon sa Iglesia ni Cristo. They were officially registered under the Philippine government on July 27, 1914. Aksyon Radyo! Sa subong mga kaaksyon ng Iglesia ni Cristo, mayara sang 143 ka mga simbahan. Mayara man sila 3 milyon ka mga miyembro sa bilog nga kalibutan. In 2014, the Philippines celebrated the 100th anniversary sang Iglesia ni Cristo. Kagang Iglesia ni Cristo Centennial nagsugod sa itong July 27, 2014. Nagtapos ini halos isaman katuig, tubtob July 26, 2015. Kabalon balak mo makaaksyon ng ginakilala nga Ciudad de Victoria, commonly known as the Philippine Arena. May lagi na ang pangan sa mga dalagko nga mga, of course, mga hampang, basketball, may mga konserto dito sa Bulacan mga kaaksyon. Iniisa kagin investon lagi lamang kagin patukod sa tinutuyo nga i-cater. Kag dito i-celebrar ang pinakadako nga event kaangay sang centennial anniversary sang Iglesia ni Cristo. Ini ginanagurahan adlaw antes ang 100th anniversary. Kagin pangunahan mga kaaksyon sa executive minister sang Iglesia ni Cristo kagang presidente sang pungsod Pilipinas. Yara man ni actually nga nagapakilala bala kung sino gid ang founder sin Iglesia ni Cristo. Diaryo pabati naton sa inyo ang pila ka mga last messages sang founder sang Iglesia nga si Felix Manalo. Kung pamibinta kami, anong meron kayo suliranin? Kayo ba'y biniyayat ng Diyos? Buhay kayo, masigla kayo,
Payapa kayo, ligtas kayo sa lahat ng badabag, sa lahat ng sakuna, ligtas kayo sa karamdaman, ligtas kayo sa lahat ng kapigatian, mga dalamhati, kaapihan. Oh, kanino nyo pasasalamatan? Lalapit ba kayo kay San Pablo? Lalapit ba kayo kay San Pedro? Lalapit ba kayo sa isang santo? Mga nilikha. Lalapit ba kayo kay Birheng Maria at sasabihin nyo, salamat po sa iyo, walang galang kayo? Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan, Akson Jan Diaz, kag welcome sa Akson Report Afternoon Edition. Aksyon John Diaz, balita na patas. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Aksyon Radyo. Nanobla ang mga bulabalita nga dapat inyo bantayan sa turmang nga pagpangalaga diri sa tuntunan na Akson Report Afternoon Edition. Sa aton nga headline number 1, mga kaakson. Duha ka mga delivery personnel ang ginhold up dito naman sa Banwasang Mursa. Galing kay Teo, ang duwa sini ka mga delivery personnel nagdulong ng niya sang stocks balasang sigarilyo sa isa dra ka Tiangge. Pinalapitan mga kaakson ka tatlo ka mga hold-upper. Ang isa nagtaya sang armas. Ang isa naging agawd lagan sa panel van. Ginkuha ang sling bag. Sa paglaom bala nga makuha kung tani ining dako nga kantidad nga posible koleksyon sang dali sini nga mga delivery personnel. Ang isa naman na nagserve nga lookout mga kaakson o kung nagbantay basi bala may mag-gulpi lang hulot dito sa area, magwaabi kag buligan ining biktima nila mga kaakson. Galing ang nakuha si Drisling bag. Damo nakuha may mga ID, personal nga ID, mga dokumento kag iban pa, kag 800 pesos nga kwarta. Aksyon Radyo. Sa ito naman nga headline number 2. Sa Banwa Manos ang Mursa mga kaakson, apo ginlabo sang lolo pilason. Ang natabo pagid sini din mga kaakson, antes kira sa Kabangkalan bla, may hold up man to sa may Kabangkalan. Abduction kag hold up nga natabo mga kaakson, kay nasang kagahon 80,000 pesos nga kwarta oy ginkuha gid sa tatlo sinidiri ka mga persona. Kaya kayo may mga ulo update sinidiri mga kaakson. Tingwaan naton karon hang makuha ang pinaka-latest nga development angot sini mismo man nga insidente. Umakon mo na nakasimple, nakatulotambay lang tatlo ka mga persona nga ini sa gwa sang isa ka convenience store dala sa may surad sang Kabangkalan ay gulpin nila mga kaakson ginpalapitan sa sang anom ka mga lalaki bla. Anom ka mga persona nagpalapit digto ginkuha ang 80,000 pesos nga kwarta. Aksyon Radyo. Sa nasiling ko na sa aton headline number 3 mga kaakson. May isa ka hold up nga nagluntad dra sa may Banwasang Mursa. Alang kay wala man nilagin sakit bala ining duha ka mga delivery personnel nga nagdulong nanda sang stock ti way magalitan to mo sina kadako nga binta mga kaakson ini mga delivery personnel galing kay tinatsimpuhan di guro bala. Amo ni silang ginasunod-sunod mong labi na sa mga area mga kaakson nga wala sa masyado nagabantay nga mga otoridad, labi na mga kapulisan abing nga wala dra may nagapatrolya. Amo gina mga kaakson nga ginabantayan nila Kawayan, Ilog, Kabangkalan. Amo ganing masami nga ginapang biktima sining nga mga hold-upper ni mga kawatan mga kaakson. Ilabi na subong nga panahon nga tiempos muertos. Nagpiligadogin man sining nga season. Iba na mo lang gining ilang nga pamaagi bla. Hindi kita husto mako mo nagapalang pangabuhi lang man ining duha ka mga delivery personnel. Imo yalitan mo pa sila ya. Importante ang baga ni kainas ang pulis nga ito na istorya, safe ining duha ka mga persona mga kaakson. Kagbalita naman sa provincial capital. Balita ni Akson Art ay hupon na resolusyon nga nagadoso sa pagbalik sang NIR. Ginaprobahan sang Negros Association of Chief Executive o CONACE.
Ang ACE mga kaaksyon, amo ni sa ang grupo sang tanan nga mga alkalde diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Ang nagapamuno sa karon sining ACE o kon Chief Executive Association of Chief Executive among alkalde sa syudad sang Victorias na si Mayor Javi Benitez. May ara man da nga mga veterano naman nga mga alkalde nga nagabulig man. May mga ginaprubahan nila kabalo kada ko sang advantage kun NIR. Nalabot nga ti miyara kamo separado nga pondo para sa inyong rehiyon. Tiari man di control kag centralized within our island ang tanan mga kaaksyon nga mga kinahanglanon. Ti may opisina kani for regional. Di ba mo natabo sa una to? Sa nag-NIR, may Police Regional Office 18 man. Dari man ang opisina to sang mga offices, national offices. May mga satellite dari sila. Dako gid ang benepisyo kung may Negros Island region. Nakiti gendula lang man ini. Mugya basta lakat pamulitika laban-laban kay sa disgrasya daw. Radyo. Sa balik naman gikan sa Bacolod City Government Center gadung naman ang Action Dale Salazar. Bacolod City RRMO padayon pa nga ginatrabaho ang 911 system sa tion sang emerhensya. Dako man ni mabulig mga kaaksyon kung na-activate. Kabalo ka kinanglano naton perming well-informed kag hapos bala ang communication naton ginatawaga para ma-inform kung mga incident dira, may mga nagakatabu abing mga krimen, anong sitwasyon dira sang mga baybayon o kon sa suba sa tion sang pagbaabo o kon ang mababunok nga pag-ulan. At least may ara ikaw kwa ano hapos ang imo nga pag-inform sa mga government agency. So kung sa aton mismo nga mga otoridad nga gilayon man sila makaresponde kag hindi mo na makareklamo nga madugayan pa bala. Labi na kung sa tion sang emerensya maka-respond sila gilayon Amo nang pinaka tinutuyo sining 911 system. Hopefully mangin functional na ni sa ulihi sa mas madali nga panahon ma-implementar malansar diri sa Bacolod City kag magamit naton mga kaaksyon. Radyo. Ano, tutukan natin dugay-dugay. I-plastar natin ang pinaka-latest nga update sining nagluntad nga paglinog dito makaaksyon sa Abra. Kabalo kamo, gaanta kamo update. Pinaka-latest nga update, subo-subo man niyo. Makon mong aftershock nila, yung ginalauman nato na aksyonin. Mga aftershock, mga magnitude 1, 1.5, 1.2. Inabla ka hindi ka ba maalarma? Dito sa Abra Makaakson, latest ni. Last 4.40 sining hapon. May ara sa nabatsagan na naman nga pagtayog o kon linog. 4.40, pilapla ka minutos, so mga 23 minutes pa lang. Magnitude 3.5. Aftershock nila magnitude 3.5 mga kaakson. Ini ang nakitaan o kung may kadalamon nga 4 kilometers sa 70 o kung 17.57 na aminhan sang Tayum Abra. Intensity 1 na batsagan sa Vigan City, Ilocos Sur. And then kay napagin mga kaakson ang update man 349 sa hapon, 3.2 magnitude man nga linog. Dito mangyapon sa Tayum Abra mga kaakson. 3.46, timakon mo 3 minutes after, 3.46 may linog, 3.4 magnitude. Pagka 3.49, 3.2 magnitude na naman. Radyo. 3.46 kay na. Before that, 8 minutes before the 3.5 magnitude galinog, may aftershocks nga nabagtsagan dito magyapon sa Abra, this time sa Bukay Abra, 5.4 magnitude mga kaakson. Radyo. Dugay-dugay patpatuloy ng pinaka-latest nga update kaysa pinakauli diri mga kaakson nga record or datos. 4 ang na-report nga napatay bangod sa linog nga nagluntad sa Luzon. Radyo. Kay si Presidente Bongbong Marcos na nagmando na sang deployment sang rescue and relief team kasunod sang linog nga nagluntad mga kaakson. And genpayag diri sa National Grid Corporation of the Philippines nagpasiguro nga nagapabilin normal ang supply sang kuryente sa pihak sang linog sa Luzon. Kag 200 milyones pesos nga ayuda ginahanda na para sa mga LGU nga naapektuhan sang nagluntad nga linog.
Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action John Diaz, balita na patas. Action Radio. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Merkules nga presentation, Hulyo 27, 2022. Subong hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pila ka madalag ko mga bago nga mga balita ang natipon sa atong Action Unit Reporters, aton Action Patrol Reporter, mga kaupod naton sa pagdulong sa pinakauli nga balita kag sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa kinaandan, akong inyo alagad sa kanginan, Action John Diaz. Welcome sa liwat sa Action Reports Afternoon Edition. Action John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Radio Philippine Standard Time na 5:16 na. I-check na nato ang aton nga patrol kay do ipit ang aton nga tiyempo. Pero sa ato talang nga matag panamati, may mga mensahe ka mga loig ninyo ipadala. Text lang sa ato naman nga text hotline 0963-750-874. Suliton ko 0963-7570874. Mga komento, mensahe, greetings, panamyaw kag iban pa. I-type lang drama ka-aksyon sa aton nga live streaming kay ato ninatagan sang igtalopangod sa dili gid lamang madugay. I-like, i-share ang aton nga Facebook page mga ka-aksyon para damo pagkikita may lambot samtang padayo ng aton nga pagpangalagad sining hapon mga ka-aksyon. Sige, i-check naton si Action Eden Aboso sa karon nga on board sa ato naman nga Patrol 2. Aton nga Crosswind Patrol basta Merkules sa ninagalambihong mga ka-aksyon, no? Perte ang mga developments na nagluntad nga linog to 7.3 NSR report kay na and then downgrade 7.1 mga ka-aksyon. Pero baskog na niya kung na mo sila nga mga kaso, no? Sa report nila gani agin pagwa sa nga Feebox mga ka-aksyon nga alas 8:43 kay inasang aga local time according sa USGS ang nagluntad nga linog it's designated quick nga 7.1 magnitude nga linog mga ka-aksyon pero gin downgrade ini into 7 magnitude 7 nga linog. I-check nato na ito patrol sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Maayong hapon, Action Eden Aboso sa patrol. Sige, Action Eden, maayong hapon. Good afternoon, Action John. Gag sa tanan naton, yung mag-action, 17 minutos na nakaligan matapos ang tak ng alas 5, pero grabe pagid, katak nga, grabe pagid ang init. Singki pa kaayo, perte pa ka ginot, amo ni nga mga inoras, kag makita mo ang adlaw, ara pa lang niya sa malapit pa tunga-tunga. Malapit na sa Manao pero do karon paniguro pagtapak alas 6. Pero subong nga nagamat-amat na bulubugat ang dalagan sang trapiko. Bangod nga padugang pag action dyan, ang mga ginapang kayo nga dalan, wala gid lamang nadugay, naglabay kita sa may dalan halandon. Tinagapang butang to sila sang drainage, wala nagapakayo sila sang drainage system, gapang butang sila tamburong. Dito ka maglabay, medyo balon kagid sang pasensya gamay kay ang traffic ginamat-amat lang man although nga may ara na siya sa may enforcer. sa likuan na sa Dampi Action Eden or along the Strait of San Juan gid? Along gid action dyan. Okay. Kay masami, di ba, kada ulan-ulan may mga pagbaha-baha gid ang area hasta na to sa may barangay 4, barangay 3. Okay. Oo, dito lusot man sa may Santo Niño stop dapet, may pagbaha-baha usually. Tige na matamat nila. Kay ang kay do ka gamay kung nasayuran mo nagliga do ka gamay sang dalan. Kag do medyo damo-damo ang basura kagamay bala ang ginalutsan sang tubig. Ti subong nagbutang to sila do dalagko nga tamburong para baka bulig-bulig man mag-ulan-ulan kay ti rainy season na gid man. Kag parehas man diri action dyan, medyo traffic man diri sa may Pero action shopping, din diba? sa may San Juan, amo ng San Juan din ang area sa may Halandon na panawag naton.
ang dalan one lane lang maagyan or two lanes passable man? 2 lanes passable action dyan. Okay. Pero ito medyo malikaw-likaw ka lang gawa Oo. sa mga nag-aubra. Kumbaga do may nagaagaw lang sa dalan abi gamay. Oo, may ara na nag-aagaw, gamay, kag galakat man nga galakat, ang pang dagdag sang kuan mo, sang tamburong. Ti sunod ka lang gawa nga sunod eh. Pero do kadasig lang man kay ara man nagabulig ang mga traffic enforcers sa dalan para hindi lang maglambot naman sa painit ay ulo ang mga paisog-isog dungan kung mag-action dyan sa mga drivers bala kung wala bulig sang traffic enforcers paisog-isog dungan kisa ti basta mauna ng ulo bala ng buli ti kumabungguan ti ang perdito yan nagbunggo kinakauna na yung ulo mo yan mo ti kung tanawon mo traffic accident isala ginaya sang nagbunggo na slawas, kampiyon niya una ulo. Kaya mo nakis ang paunahay na lang sila dungan, no? Pero The dapat same man mo na. ako, no? The same man action Eden, kaya nag-report na action Dale, nga dra galing sa may Burgos, dabala sa may Lopesina, may road closure man gali. Do I-check ang libutan na dugay action dyan para kabalo man ang aton sini nga mga motorista nga nagapauli kay tigpalauli giniyadaan subong nga 5 off duty na halin sa opisina ti ang kung ano bisan ano mo kalikaw sa trapiko ara gina especially may mga road closures may ginakayo nga dalan kag kun may mga guba action dyan nga dalan ti parehas man di sa may shopping area bala halin din sa may Bangga Pacho pasaka dito sa shopping Lusot Triangle ti kabalo gipang buhuan ning dalan buting pang buhuan ning dalan matamato naman ni rungkab kag kay uho naman panawag ko na chug amo na mga gitong chug na wala pa kabalo kung saan-o naman itong dugon kasi usually nagatrabaho kada gabi nga lesser bala ang galabay para hindi man magkuan ang traffic kagaling kasi maglabay kada do maguba ang shock sa salakyan mo kung do pigaw-pigaw kay kadamo sang buho-buho kag ti halong dapat ang mga motorista nga nagalabay action dyan bangon nga kung gabi ang iban ding street lights wala daan nagasiga ti may mga buho ang dalan wala lang man sang proper balang signage na may gina-construct na dalan tikis maugok kagid makibot ka nga may buho naman ang dalan ng iban kung medyo doon nakainom-inom pa maglabay ti baliskad ged maaksidente para action dyan makita mo sa aton live dito sa may Bangga Pacho ang going na pa south guba gid sa piyak na lane. So sa piyak na lane ang going pa north, amo ni subong ginagamit sang gapakadto pa karema. Okay kun bagang gua action Eden, dotunga nila may ara sa tuo ang pakadto sa north di lang sa one lane, kay two lanes sa damong ang sa piyak kadalan. Ang halin naman diri sa may shopping sa piyak sa opposite lane naman sila para lang makalabay. Correct, action dyan. Okay. Supposed to be ang pakadto lang ni tani sa north kaya lang kay gin-share subo nila kasi iba lang kalay pakadto pa kare para lang makalabay kag makalusot lang diri sila gyapon. Ti magamo sina, liog lang ko sa taga shopping Lasal nga mga jeep. Hindi na kamo magdulog da sa Bangga ha? Kay base magdulog ka mo da. Kag magginutok da mga salakyan bla? Hindi gid pwede action dyan. Kaya amo na didaan mang may pinakabudlay nga traffic light. Kaya halin sa green, gulpi, gas-stop. Gas-stop sa gulpi, wala na yellow? Wala na di yellow action dyan. Tiya mo na di masami ginaluntaran sa aksidente. Kaya gasalig balang motorista nga ay na pagdula sa green, pagdula sa igpat sa green, abi nila may yellow pa, gali gulpi na gas-stop. Hindi man kaya sala sang piyak naman niya nga, nag-green na diya sa amon nga traffic light. Talangan nga, hindi pa kaya mag-go pero tiya mo lang na bahar-bahar lang especially sa diri nga bahin sang syudad sa Bacolod kay ti dugay na niya ambot wala gyapon na aksyonan kabay pa hindi nga sila maghulap nga magluntad pa dako nga aksidente antes ni nga matalupangdan naman liwat aksyon dyan diri sa may bahin sang Lopez East medyo tolerable na subong ang action dyan, ang dalagan sa trapiko, bisan amo ni oras, usually, grabe gini ni traffic, no bumper to bumper, kumbaga, matungod sa access road niya ginhimo, di ba sa lusot di sa Mega World, iya ka Upper East, pero nagtulutawhay ang going diri pa Granada area abi, tagang crossing diri pa circumferential.
tolerable na ang dalagan sa trapiko, traffic lang kung may mga magpakabal naman ng mga salakyan nga magpinundo kag magparking bisan hindi dapat. Action dyan na report kagina nga may test drive na kumbaga ining mga jeep minibus na tawag sa aton. Ari may nakita kastubang naton nga nagabiyahe na home Home site. site. Oo, tido ka namin isang yuhom sa mga nagasinakay. Ano makita mo sa aton live, oh. Yan ka aircon nga daan? Oo, ka namin isang yuhom kay aircon. Ti ang ginahambal sang iban action dyan. Dason kung may biyahe na ang may mga shopping, ni bala mandalagan, bata, tigahapit mo sa Libertad. Oo. Diba, sa iba lang magsakay, tinanindahan isda, nanindahan baboy. Hakop Siyempre, yung tanan ng naman ay baho. kawan. Kaya mo na yung bansang iban, kung may na magsaka, alangan, mapaparahugon mo, hindi mo na pwede. Di magsakay ka mo ang himuon na lang, ubuson na lang, bululigan, yun na lang simpot. Para dating maubos. Ang baho. Kaya wala ka naman na may mo action dyan mo kag proper hygiene. Hindi na ta na mahuya mag-remind kay may iban man ta nga mga kauturan nga medyo sensitive ba si halina dason bla ba si may balita naman nga may nagreklamuhay sa Lambots barangay tungod ginag-ilinaway sila sa jeep tungod sa mga amula na mga simple nga mga bagay. Intindihanay lang matamat naga-evolve ang mga pagkabutang di sa kumbaga sa syudad sang Bacolod kay hindi ta ginamalikawan action dyan nga mga nga mga developments ti dapat i-embrace ka na although may mga iban man gid nga hindi pabor galing kay ti istoryahan na madala sa istorya madala sa negosasyon kay kung hindi lang sa pakol na natanan ng mga queries, tanan nga mga pagpumalabag, si Dubudlayan, yun nga mag-progress man ang syudad sa Bacolod. So, for action dyan, tinatawhay ang palibot sa Cebu, makanay-kanay man ang aton sa kalangitan, wala sang indikasyon sa pag-ulan-ulan. Halong lang sa aton sa mga ka-action, especially sa mga nagapauli, halong gid, kaghinay lang para makalambot sa inyo man nga kadtuan. Observation report kalin sa patrol, action Ida Raboso, ulas sa balito na sa action sa Bacolod, Action Radio. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gate sa report ni Action Idi Naboso. Gika naman sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Action Radio. Sa pinaka-latest nga report mga ka-aksyon sa nagluntad nga earthquake o kung linog sa northern portion ng pungsod Pilipinas. Inabilan dito sa Abra mga ka-aksyon. Sa latest nga update, 4 ang na-report nga patay, kag 70 or 60 ang pilason. 4 killed, 60 injured. Sunod ni maka-aksyon kay Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos. Ang duha ka mga napatay ang gikan sa Benguet Province, isa sa Abra kag isa naman sa iban pagid nga probinsya. Nagapadayon man mga ka-aksyon ang pagdulong sa bulig sa gobyerno nasyonal sa mga nahalitan sa nagluntad nga paglinog. Sa statement ni Representative Ching Bernos, ang congresswoman sa Abra Province ginpayag sining madamo gid nga mga panimalay kag establishmento ang na-damage mga ka-aksyon kag nabatsagan ining pagtayog sa Luzon kag nag-activate na sa preemptive measures sa ibang pagid nga bahin sang probinsya. Makitaan mga ka-aksyon ang pagtakilido sa pila ka mga balay, pila ka mga buildings, and sige-sige mga ka-aksyon ining monitoring nga ginapatigay naman sang gobyerno provincial, drama mismo sa may Abra. Kalakip na dring monitor sa sitwasyon, ang pag-extend sang damage, pag-check sang damage mga ka-aksyon, kag ang pagpa-alerto sa publiko. Ligod mismo ang gobyerno nagasiling nga may ara lauman nga mga aftershocks. Tapos ang 7 o magnitude 7 nga linog nga nabatsagan dira sa Northern Luzon. Subong padayon padri ang rescue operation nga ginahimo sang Office of the Civil Defense. Kaya pinapagid ka mga ensya sang gobyerno nga may ara mga ka-aksyon mga natampukan bala sa mga building, natampukan sa mga ginakayon nila diri nga mga edifisyon, mga balay nga mga nagkalaguba, and then may ara mga ka-aksyon nga mga persona nga may mga comorbidities o kung may ara mga medical needs nga kinanglanon nila tatakapon gilayon
Ang mga ospital kalabanan puno kay may mga persona nga nagkarapilasan bagod sa nagluntad nga linog mga kaaksyon. Nakon mo, the transfer and the movement sa linog nga ini pertikinasig from Ilocos na batsagan sa Metro Manila. Tiyan mo na makakson siling naton, dapat kita permi mangin mahinalungon sa tanan nga mga tion. Aksyon Radyo. Madayon ang pagbantay naton diri. Mag-update kita diri sa Aksyon Radyo Bacolod kung anong sitwasyon sini diri. Actually, we're trying to contact Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Dr. Zephyr Kaelian. Dalikit subong abi alang-alang kay nagakandak sila sang training sang facilitator mga kaaksyon, no? Well, see later basi mang available ang linya diri ni Dr. Kaelian. Ang advisory naman diri sa Negros Occidental. Pero ginaklaro na ito mga kaaksyon na wala sang nanuman nga tsunami update or tsunami advisory or tsunami warning. Hindi kayo namin nagagawa over the social media nagasiling nga miara kuno bangod sa Kabaguskugon sa pagtayog dara sa Luzon. Pero per update from our authority, amuning masaligan nga impormasyon nagasiling nga wala sang nanuman nga tsunami warning diri sa Pungsod, Pilipinas. Pero ginapaybalо lang ang publiko nga dapat nangin mabinantayon. Labi na atol mga kauturan dara sa Northern Luzon, agod nga hindi sila pawala lang bala kay na-experiensya nila perte maninikabaskog nga linog. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 5:32 na. Sa aton nga pagbalik ang report naman gikan sa Bacolod City Government Center regarding inigyapon sa disaster preparedness naman diri sa may syudad sang Bacolod. Pero sa aton mga kaaksyon ang regular nga pag-supplement sang Life Extension Vitamin D. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor. Alright, good afternoon mga hapon sa tatanan nga mga listeners online, sa aton nga mga live streaming viewers. Good afternoon. Mayang hapon dira kay Mambarke Tribe. Good afternoon. Kimpoyolo, always nga nagapamati niya no sa Aksyon Radio Bacolod. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon Aksyon John. Please greet Chona Rivera Trinilia. Oy, birthday subong, happy birthday Ma'am Chona Rivera Trinilia. Ay, thank you so much. God bless everyone and more power to ARB. Suliton ko happy birthday kay Chona Rivera Trinilia. Ara na kay para mas magsalao karon. Connie Laparan, good afternoon John Diaz, Tamyaw ko family Laparan, Labaniego, Torbela kag Esparicia. Ang Tamyaw Connie Laparan sang Pandanon DSB, God bless. Kumusta dira ang yes? Ang ano to nato no ang aton nga okay, thank you so much. Jenny Solgon, good afternoon Action John. Sir John, pwede pa shout out si Kimpo Yulo, Norbing Galicia kag Gina Galicia na always gid nagapamati. Evelyn Sinaon, may nga po Action John, monitor lang kami ni Nanay Evangeline sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. Oy, ara ka mo dira, may nga po dira sa inyo, Ma'am Evelyn Sinaon. Kamusta? Sir Bobby Munoz, ari na sir. Ginambala mo ko gapon mo makakasa akong face mask. Ari nagkakasgod akong face mask today. Today lang. Ma'am Christine Minyes Villalobos, mayang hapon. Good afternoon dira si mo, ma'am. Kamusta? Ma'am Yvonne Botcher, thank you so much sa pag-send mo sang 200 gift. Oy, mayang hapon dira si mo, Ma'am Yvonne Botcher. Kamusta ikaw dira? Thank you so much sa pag-monitor. Kagawad Imbong Jocampo kay Kapitan dira dito sa Barangay Maaw. Good afternoon, man. Athea Kim Iriman, mayang hapon. Barkit Tribe, good afternoon. Kim Poyulo, always good nagapamati, no? Jay Karam, good afternoon. Evelyn Ipomoseno, mayang hapon sa inyo dira. Jay, Evelyn, Ma'am Sir Roland Lopez, kamusta ka mo dira? Good afternoon. Sa tumatag paramati, we will be launching soon on Monday ang aton nga promo magka-aksyon nga diri sa Aksyon Radio Bacolod, bantayan nyo na kay i-plastar na naton mga ka-aksyon, no? Sa iba na tumatag palamati, stand by. We will discuss later more information diri sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontier. Wala sang may ginapasiko. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. This time mga ka-aksyon, i-check nato ng report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Angot ni mga ka-aksyon sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung CDRRMO, padayon pa nga ginatrabaho ang 911 system sa tion sang emerhensya. Check nato mga ka-aksyon ang pinaka-latest nga update may angot sini gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. Sa detalye pag kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, may nga po. Hindi pa karon action dyan, functional ang 911 nga emergency number diri sa may syudad sa Bacolod kay niya padayon pa nga ginatrabaho sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Tinalikdan nga may nadlaw nagsapol ang tiglawas ang PLDT kay Bacolod kon CDRMO head Dr. Maria Arnie Fornana. Kag reaction dyan nagpatigan sa presentation ang PLDT bilang kabahin sang preparasyon nga pagplano nga may establisar ining 911 sa karon kun ang makulod nun nga yaras emerhensya ka magdial sa 911 sila sa mga telepono action dyan ini siya ang direkta pa nga mag-connect sa Negros Occidental pero ang nakatabo dito according kay Dr. Fornan from Negros Occidental ini ang gina-transfer o kung iga-connect dito sa may Bacolod CDRRMO. So no, kay Fornan, since nga di ba functional ang 911, okay. Madaya lang sa gihapon ang mga nagakinanglan sa bulig or emergency sa landline number, kag mobile number nga na-post sa Bacolod CDRRMO nga Facebook page action dyan. Okay, pero ang mga number ni Action Dale, like mga landlines and DR mo, functional na yan? Yes, functional na siya. Pero tiyan mo na, may bayad action dyan. Pero kung 911 gani, since national niya no nga implementation in emergency number anytime anywhere ya kung may emerhensya like kung may mga vehicular accident gaginalan sa mga first aid or responder action dyan na 911 wala sang bayad kag mas madasig hindi naman kinanglan nga magpulat pa from Negros Occidental na 911 kinanglan pa nga i-connect ang imong nga tawag diri sa may Bacolod CDRRMO. Isa pa karon sa ginatrabaho according kay Dr. Fornan sang telco company nga mag-partner ang Bacolod City amo ni ang ginatawag nga geofencing action dyan like kunari ka diri sa Bacolod City nga lugar or area like for example dito abi sa may barangay Alangilan kung baga magtawag ka 911 automatic Bacolod 911 ang magabaton sa imong nga tawag action dyan kag hindi bala direkta sa ibang nga lugar like Negros Occidental. Kung baga may arasang system nga ma-detect ang imong nga location nga within jurisdiction para sa syudad sa Bacolod. Ayon tingog ni Dr. Fernan ang pamuno sa Bacolod CDRRMO. Ang maling functional sumong iya pa sa province. Oo. So, when siya ma-realize doctor sa Bacolod? So, actually, makadto pa ang PLDT, ma-check sa sang amon nga propose na area so that we can make a program of work for the equipments. Kay siya lawig pa siya, then we will send a letter sa DILG para kami kay kunin may ara ng province so para nga ang Bacolod ay ang 911 gali is national so bali kung may ara na ta system sa iya ka Bacolod ang matabang kung magtawag ka Bacolod CDRRMO
Ang ining balita ginadulog sa isang Santos Black Gold mga ka-aksyon na isa ka-effective na food. Aksyon dahil Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. City Hall Report. Action Radio. Salamat gate sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Payo man na in the future so that nga post na lang sa ton magtawag, magpangayo sang bulig sa tion sang emerensya ila binakon malansar kamangin functional na ang 911 hotline. Pero te dising galing again explicar sa inyo. For the meantime, mga ka-aksyon, we could contact and make use of the available phone numbers as contact numbers para naman sa DRRMO. Sa mga kababayan, kalalakinan, kagatunga-tungaan sa pagpolisi nyo tag sa kamapurian, hindi gid pagkalipadan na dapat tinluan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW,
kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na John Diaz, balita na patas. Action Radio. Ari na ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ng sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:59. This time, i-check nato naman ang report sang patrol. Balik ang report ni Action Eden Aboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Eden. Action dyan naglambot sa 52,656,969 pesos na balor sa inasuspetson
Spetsman Cebu. Ang nakawa naman sa Bacolod City Police Office umpisa bulan sang Enero tubdob Hunyo sa tanan sining nga estasyon. Sa record, naglambot na sa 7,743.68 gramos ang ginasuspetsan Cebu ang nakuha sa mga operasyon nga ilang nga ginpatigayan. Nagresulta man ini sa pagka-aresto sang 343 ka mga drug personalities kundiin 443 na ang kaso nga napasaka man sa korte. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita ng sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radyo. Action John Diaz, balita na patas. Salamat gid sa report ni Aksyon Ida Naboso. Gikan naman sa patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:01 na. Action Radio. May nga pong dala kay Sir Ray Flores Barrioga. Good afternoon man kay Doy Arthur. Mayang hapon kay Romulo Castellanes. Mayang hapon, alams na. Melvin Peñafiel, good afternoon. Ma'am Yvonne Bocher, good afternoon as well. Kay Kagawa ni Bongjo Campo, dala sa may barangay Maaw. Mayad nga hapon sa inyong atanan. Kag inyo na ba diyan nakabusang ipagpangalagad sa atong malatuntunan na Action Report. Afternoon edition, Merkules kita nga presentation, Hulyo 27, 2022. Salamat sa atong nga Patrol 2, ato naman nga Crossing Patrol, with Action Ida Naboso and Action Pabang Nixon Tahoma. Ato naman nga News Center, Action An Defensor Lisay. Diri sa Studio A, Master Control sa ito naman yung technical side upod naton sa Action Henry Espolgar, kag Action JM Baikina. Sa kinaanda na kung inyo alagad sa kahanginan, Lunes kita tubtob Webes, kay Bernes Sabado si Action Eric Magbano. Ako naman si Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuuran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio.